yaring ato mga intensyones para sa pagsulog naton sang ikapat nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Thanksgiving offered for the birthday of Nelida Tamises last January 24, offered by Mr. and Mrs. Ninita Tanlangit and family. Thanksgiving is offered for the first birthday of Aliera Blair Ledesma on February 3. Good health always, offered by Ledesma and Tabuyok family. Prayers for safety and guidance to all basketball players of Division 5 Elementary Boys of Donato Pizon Memorial School Honor Games, offered by Mama Grace. Thanksgiving is offered for the 7th birthday of Jairus Ezekiel Galvez on February 6, offered by Galvez family. Thanksgiving offered for the safety, strength, and success of District 5 Mandurriao Basketball Boys Elementary Team as they compete in division meet. May the Lord protect them from harm and bless their effort with unity, sportsmanship, and victory. Para sa kalagnaday Lucia, Miguel, Menchi, Editha, kag Carlos Sr., offered by Valdez family. Para sa kalag ni Consejo, sa iyang death anniversary, kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Patria kag Ledesma family. Para sa kalagnaday Asuncion, Juanito, Francisco, Maria, kag Cecilia, offered by Mr. and Mrs. Carlos Jr., Carlos Valdez Jr. Para sa kalagnaday Miguel, Clarita, Amay, kag Neneng, offered by Valdez family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Carlos Valdez Jr. and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jeff Likbanen and family, Miss Angeline Mabilog and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Edita Tamirao and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, kag Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Ang makagalanyat nga palanawon sa advertisements kag social media nagasiling nga ang kalipay maguman naton sa manggad, gahom, kag katahom sang lawas. Daw nagasiling ini nga ang mga tawo lamang nga mayara sini ang malipayon. Apang sa Ebanghelyo, subong, mabatian naton kung sino ang ginakabig ni Jesus nga bulahan. Sila amuang iya mga sumulunod nga nagahulat sa mga ginsaad sang Dios kag nagasiling sa iya kag hindi sa katawhanon nga kasarang kag dutanon nga kalipay. Ginasulog ba naton ang Pro-Life Sunday kag ang National Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Kabay pa
nga amligan sa tanan ang kabuhi kag dignidad sang tawo batok sa buot maglapas sini. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tanifa. Paling magtindog ang tanan kamaupot sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, kasana ka sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng ating mga sala. Agud na maging takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon, tanan kita nagasiling, nagakompisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga Angeles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios na makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaligtasan, at sa duda paghigain. Sa panahon na may nais pinagmamahal, O Ginoon Diyos, hari ka langit nun, Diyos na Amay, Makagatahon sa Nagagayag kami sa imo na matangin mo lahat kami. Nagasimba kami sa imo na himaya kami. Nagapasalamat kami tanan sa imo. Bangod sa dako mo na himaya. Himaya, himaya sa Diyos sa kahitasan, at sa duda paghigain. Sa mga panahon na may nais O Ginoong Jesucristo, buntong anak sa Diyos na may Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw na nagawalan siyang mga sa lasang kalibutan. Maluoy ka sa nagpatulang ang pag-ampo. ikaw na nagalingkod sa tuos ang Diyos na may maluwi ka sa himaya, himaya sa Diyos sa kaligtasan, at sa duda paghigain. Sa mga taon Na may nais pinagmamahal, tungkol kay ikaw lamang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing matas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya ng Diyos Amay. mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, itugot kay higugmaon ka namon sa bugos namon nga tagipusoon. Kang amon ni si katawo subong sa iyong paghigugma sa ila. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Yesu Kristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Sofanias. Balik sa Ginoo tanan kamo nga mapainubuson nga mga tawo sa duta, nga nagatuman sang iya mga sugo. Himuan ninyo ang matarong kag magpaubos sang inyo kaugalingon sa atubangan sang Ginoo. Ayhan makapalagyo kamo sa silot kun ang Ginoo magapahayag sang iya kaakit.
Magabilin ako dito sang mapainubuson, kag mabuot nga mga tawo, nga magakari sa akon sa pagpangayo sing bulig. Ang mga tawo sang Israel nga nabilin nga buhi, hindi na maghimo sang sayop, sa bisan kay sino, hindi na magsugid sang butig, ukon magtinguwa sa pagpatalang. Magauswag sila kag may kalinong nga wala sing ginakahadlukan. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. bulahan ang mga nagakilala sang kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Bulahan ang mga nagkikilala sa kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Bulahan ang tawo nga nagahukom pabor sa mga ginapigos, kag nagahatag sing kalanon sa mga ginagutom. Ang Ginoo nagahilway sa mga binalanggo, kag nagaayo sang mga bulag. Bulahan ang mga nagkikilala sa kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Ginabayaw niya ang mga ginapaubos, ginahigugma niya ang matarong nga mga tawo, ginaapinan niya ang mga dumuloong nga nagapuyo sa duta. Bulahan ang mga nagkikilala sa kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Ginabuligan niya ang mga balo nga babayi kag mga ilo, pero guba niya ang mga plano nga malaot. Ang Ginoo nagahari sa walay katugtuban, ang imo Dios o Sion nagagahom sa tanan nga panahon. Bulahan ang mga nagkikilala sa kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Karon mga kauturan, panumduman ninyo kung ano anay sang pagtawag sang Ginoo sa inyo. Suno sa panghuna-huna sang mga tao, mga pilaman lang sa inyo ang maalam, ukon gamhanan, ukon dungganon. Ginpili sang Dios singhungod ang ginakabig sang kalibutan nga kabuangan sa pagpakahuya sang maalam nga mga tao kag sang ginakabig sang kalibutan nga maluya. Sa pagpakahuya sang gamhanan nga mga tao ginpili sang Dios ang ginakabig sang kalibutan nga kubos. Talamayon kag wala sing pulos sa pagpakawalay pulos sang ginakabig sang kalibutan nga importante. Ini nagakahulugan nga wala sing tao nga makapabugdal sa atubangan sang Dios. Pero ang Dios nagiusa sa inyo kay Kristo Jesus nga naghimo sa iya nga aton kaalam. Paagi kay Kristo, ginapakamatarong kita sa atubangan sang Dios. Kag nahimo kita nga balaan nga mga tao sang Dios kag nanginhilway. Gani, subong sang ginasiling sang kasulatan, ang bisan sino nga luyag magpabugal, dapat magpabugal sang ginhimo sang Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihag magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bakit mo kinatanan sa hallelujah? Magkalipay kag maghinugyaw kamo, tungod kay dako ang inyo balos sa langit. Bakit mo kinatanan sa hallelujah?
para sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sunok kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Sa makita ni Jesus, ang nagadinugok ng mga tao, nagtaklad siya sa bukit. Nagpalapit sa iya, ang iya magintutonan, ka naglingkod siya sa pagtudlo sa ila sang masunod. Bulahan ang mga nakilala sa makinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginarian sang langit. Bulahan ang mga nagakasubo, kay pagalipayon sila sang Dios. Bulahan ang mga papainubuson, kay magabaton sila sa ginsaad sang Dios. Bulahan na may dako nga handom nga magmatarong sunod sa ginapaabot sang Dios, kay ang Dios magahatag sang katumanan sang ila mga handom. Bulahan ang mga maluluyon, kay pagkakaluuyan man sila sang Dios. Bulahan ang nagapaluntad sang pagidait sa tunga sa mga tao, kay ang Dios magatawag sa ila nga mga anak. Bulahan ang may putli nga tagipusoon, kay makita nila ang Dios. Bulahan ang mga ginahingabot, tungod kay ginatuman nila ang ginapaabot sang Dios sa ila, kay ila ang ginharian sang langit. Bulahan kamo ko ng mga tao, magpasipala, ka maghingabot, ka magbutang-butang sa inyo, tungod kay kamo, mga sumulunod ko. Magkalipay ka maghinugyaw kamo, tungod kay dako ang inubalos sa langit. Kay amo ini ang paghingabot nga naaguman sa mga propeta sang una. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mga utod, mayong gabi sa iyong tanan. Tukod maulano nga gabi sa aton tanan. Mga kauturan, ang aton santos nga ebanghelyo karon nga adlaw nagatudlo sa aton sang kabaliktaran sang pagpanudlo sang kalibutan. Ang pagkabulahan nga ginahambal ni Jesus layo sang pagkabulahan nga ginatudlo sang kalibutan. Kay nga aman, ang kalibutan nagatudlo sa aton nga bulahan kita o kung mangin malipayon kita, kung damo aton manggad, kung poderoso kita, kung damo aton nga connections, kung control nato ng ibang nga mga tao, oo, iya ini sa kalibutan. Apang sa atubangan sang Dios ang pagkabulahan napasad sa nga tawag naton pagpaubos. Bisan pa ang paghakos sa mga pagbutang-butang kag paghingabot sa mga tao sa aton. Ina lamang nga nagatindog kita sa kamatuuran. Tiganinig og mga utod. Ayhan masiling naton daw kabuangan. Oo daw kabuangan. Pero sa atubangan sang Dios, hindi. Kung may una nga nakabuhi sining matuod nga pagkabulahan, wala liwan kundi si Jesus. Siya nakabuhi, gamhanan, apang nagpaubos. Gamhanan, apang ginpasipalahan. Gamhanan, apang ginyaguta. Sa tuod-tuod lang, kung ginayaguta kita sa ibang nga tao, daw kanami gid magbalos, no? Di ba la? Kanami gid, no? Sa Facebook lang gani kung daw may nakita kita nga lain nga comment, no? Baw dayon manaton ka sa pak. No? Huoy ni gugma nga mautod, ti amo ni
amo ni pamaagi sang yawa agud nagubuon kita. Sa bagay nga ining ginatawag naton beatitudes sa landigan sa matuod nga kalipay lain sang sa iya sang kalibutan. Di ang pamangkot sa aton, mabatas bala naton ini. Mabatas bala naton nga pasipalahan lang kita. Mabatas bala naton nga ang mga tao magyaguta sa aton. Inigugma nga mga utod, ayhan sa aton tawhanon na ikasarang, hindi nato ini mabatas. Amo inagani nga dapat mangayo kita sang grasya sa mahal nga Dios. Bulahan, kung sa tinaga nga Griego, makarioi. Subuot silingon, kung ang imo ngalan si Makario, o kung si Makarios, ang iya kahulugan, bulahan. Di gani kabay pa, nga ang aton pangitaon, amo ang pagkabulahan, nga iya sa ginarian sang Dios, hindi ang iya sang kalibutan. Mga kauturan, oo, bulahan kita kung mapainubuson kita. Bulahan kita kung may handom kita nga labing dako nga magmatarong. Bulahan kita kung ginakaluuyan naton ang aton isig katawo. Mga kauturan, mabudlay ini apang hindi imposible. Mabudlay, ginaliwat ko sa pagsiling, apang hindi imposible. Ang Beatitudes, ginakabig nga Magna Carta sa pagkakristyano. Busilingon, amo ini nga atod nga talaksan, kag sulundan, agod nga ang matuod-tuod nga kalipay, aton maago. Tigani, kung wala unod ang bulsa nyo, hindi magpangasubo. Kaya ang kwarta, hindi ang tuod-tuod nga salandigan sang pagkabulahan ukon sang kalipay. Kung ayhan, wala-wala ikaw, hindi pag problema. Kaysa tubangan sang Dios, ang buhat nga maayo, amo ang talaksan, hindi ang kadamuon, kagkadamulon sa unod sang aton kahita. Kabay pa hinigog mga mautod. Nga pagkabulahan sang matuod Kristyano, among aton pagitaon, hindi ang iya sang kalibutan. Magtindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw, nabanhaw siya, nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Sa pagkob sa kabuhi sa mga binatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga muyok kita, mga utod sa Ginoo, nga pangitaon naton ang pagkabulahan sa Ebanghelyo, kay hindi ang ginakabig sa kalibutan nga importante. Sa dako nga pagsalig, sa iyapulong mga muyok kita nga nagasiling, Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga ang simbahan, ang banwas sang Dios, kag ang mga ministro, sini, magpili sang ginadampigan, kag ginapasulabi sang Dios, kag indi sang ginahandom sang kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga pangulo sang amon pungsod, maghimo sang matarong kag magpaubos sang ila kaugalingon sa tubangan sang Ginoo,
agud magluntad ang hustisya kag paghidait sa tunga namon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga amligan sang tanan ang kabuhi isang tawo, halin pa sa pagbunag sa iya, tubtub magbalik ini sa Dios, nga nagtuga sini. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga matap na ang human trafficking, ilabinagid sa mga babayi kag mga kabataan, paagi sa mekanismo nga nagahatag sang proteksyon sa mga tawo, kag nagapatay sang nagakaigo nga silot sa nagahimo sini. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga gamhanan, mga manggaranon, kag mga ginadayaw, makadumdum nga umaligi lamang ang mga butang sa kalibutan, kag magpangita sa matuod nga kalipay dira sa Dios. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Ipangamuyo manaton ang kinanglanon sang aton parokya, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. O Diyos nga amon namay, pamatiing amon pag-ampo, itugot ang pulong kag Eucharistia, pangin amon kusog kakalipay, samtang nagalakat kami padulong sa imo ginharian. Pinapangayo namin ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Panig magtindog ang tanan.
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag inyong nga sakripisyo, mahabutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matulong ta sa ginoong sakripisyo sa mga kamot sa karayawan himayan sa iyang ngalan sa tunuman kapuslanan kisa pugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo nga amon namay, kahamot nga mga dulot nga amon ginahalad sa imo. Batuna kag bayluhi ini sang sakramento nga nagahatag sang kabuhi kag sang kaluwasan. Ginapangayon namin ni sa imo, agi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Naglalaman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na lamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay din. Takus kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho ka nagapadayon karon. Bisan nga umalagi pa lamang kami sa sininga duta, ginabatyag na namon adlaw-adlaw ang mga butang, ang mga bunga sang gugma, kag nagaangkon kami sa kaligunan sa kabuhi nga palaabuton. Kung sayuron ang paglaom sa katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw ka Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ginabantala ang imo pagkahalangdon upod sa mga angheles nga nagasiling. Diyos nga labing gamanan, amay nga pagsimba mo. Sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Sa kahitaasan, sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadalangin mo Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigi panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini, ka ini among akon lawas nga igatugyan para sa ini. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat luwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini
amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, o Ginoong Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay, kapagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa ningamang katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sa inyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayadari karon nagatambong, pag maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos na nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, na sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios, Amay nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton.
luwason mo Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala. Kagpalig una kami sa tanan nga mga palaligman. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang ako pagidait kinahatag ko sa inyo. Inipagtamdang amon mga sala kunyang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sa pagidait. Peace. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus ka magsulika sa akon puluyan, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa himon,
kag subong man, hatagi sila sang dugang at kusog, agod nga sa tagsa nila kapag hampang. Ila tipigan ang ila kaugalingon, kagang ila kasumpong. Kabay uamay, nga pangitaon nila ang pagdaog nga hindi iya sang kalibutan, kundi ang kadalagan nga napasad gid sa imo handom kag panimuot. Ganiu amay, hatagi sila sang dugang pagid nga ikasangkol agud malumpawasan nila ang tagsa ka mga pagtilaw nga ila maatubang. Kagkabay nga suno sa iyong pagbuot, suno sa imuluyag, ang ila kadalagan maghatag sang pagdayaw sa imo. Karon kag sa gihapon. Amen. Amen. Come, Holy Spirit. I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Ang ginoyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, mga lakat kamo sa pagidait. Nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa liwat. Mayong gabi, man Father. Congratulations sa atong players and good luck.